Sa number 7, kapulisan naghahanda sa posible nga pagtaas ng kaso sang kinawatay bangod sa padayon nga pagtimbok sang presyo sang gatong. May mga action plans na nga ginahandang kapulisan hinali nga magtaas ang kaso sang kinawatay sa syudad sa Bacolod bangod sa padayon nga pagtaas sang presyo sang gatong. Ginsiling ni Bacolod City Police Office Director Colonel Eugene Rebadumia sa isa ka press conference sini nga aga nga may posibilidad nga ang pagtaas ang presyo sang gatong magatugas ang domino effect. Posible suno sa iya nga kung magtaas na ang presyo sa mga balaklon, magataas man ang kaso sang kinawatay, rason nga naghahanda na ang kapulisan sa amo nga sitwasyon. Padayon man ang pag-monitor sang kapulisan sa mga gasolinahan sa syudad matapos nga ginhaylo ni Mayor Greg Gasatay ang PNP nga magbulig inspect sa pagpatuman sang insakto nga price range. Dugang ni Rebadumia, may isa na kagasolinahan sa Barangay Mansilingan ang ila una nga ginkadtuan bangod sa overprice nga pagbaligya. Gilayo naman nga ginbalik sa amo nga gasolinahan ang insakto nga presyo matapos makadtuan sang pulis. Actually, may naging positive na galing ng resulta. I know nakita nyo sa social media, may isa dari ka barangay nga ang gasolina ay 100 na. Sa ikatuan sa pulis na tanong pa-picture, balik na sa 75. So, pasalamat ako din sa mga pumuloy sa Bacolod City kay concern na sila ginapo sa social media. May mga cyber patrolling kita. Ginapasa na yun sa amon. So, ginapakatuan natin, ginapapamangkot, ginabalik na nila dahil sa presyo. Kay nakita namon after na kami sa mga action na kay base mag-domino ba ng epidemic. We see na base magtaas ang price natin sa mga looting, sa mga kinawatay kitong sa good pay pagtaas ng different yung natin ng produkto. Amo na ginandaan sa kusang PNP.